Feliz Navidad! Sting, Shaggy, a spectacular castle lighting courtesy of Tinkerbell herself. This is the only way to kick off for the holidays. From the generation of bake ovens $7 wherever toys are sold. and creepy crawlers. Wherever toys are sold. Hey, don't forget the toys. Merry Christmas. Folks, Merry Christmas. Have a Merry Christmas, everybody. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? Merry Christmas. Merry Christmas. Hi, this is Craig Morgan, wishing you a Merry Christmas. Hi, this is George Strait, wishing you and your family a happy holiday season. Happy holidays. Jingle bells, jingle bells. Hi, I'm Carrie Underwood wishing you a Merry Christmas. I just want peace on earth this Christmas. On 100.5 FM. Abyan mayong aga dira sa imo ining aton nga programa o kon palatuntunan, ginapatuhoy naton ini sa aton mga kabyanan kag mga manug palamati dira sa Hinubaan sa Kaliling Kawayan, San Jose Sipalay City, sa Gilhungan Kawayan, Mulubulo Kawayan, Bantayan B Kabankalan City, Tapi Kabankalan City, Daan Banwa Kabankalan City, kag sa Kamingawan, Kabankalan City. Initanan, pulos dira sa Negros Occidental. Ang aton pagapamalandungan karon makita sa ginsulat diri ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanon sa Pilipos. Pilipos, Kapitulo 4. Aton basahon sugod sa versikulo 4, kag nagasiling ang balaan kasulatan. Magkalipay sa gihapon sa Ginoo sa liwat, magasiling ako. Magkalipay ang inyo kalulu ipakilala sa tanan nga tao. Ang Ginoo malapit na. Dili kamo himod-os sa bisan ano, kundi sa tag sa kabutang sa pangamuyo kag pag-ampo nga may pagpasalamat. Ipakilala sa Dios ang inyong mga pangabay, kag ang pagidait sang Dios nga nagalabaw sa tanan nga paghangok, magatipig sang inyong mga tagipuson, kag inyong mga painu-ino sakay Kristo Jesus. Sa katapusan, mga kauturan, ang bisan anong matuod, ang bisan anong halangdon, ang bisan anong matarong, ang bisan anong putli, ang bisan anong hiligugmaon, ang bisan anong dungganon, kung may Diyos nun nga gahom, kung may takos dayawon, painu-inuha ining mga butang, ang inyong natunan, kag nabaton, kag nabatian, kag nakita sa akon, ini buhata. Ang Diyos sang pagidait, manginkaupon ninyo. Amay nga balaan, salamat sining bago nga adlaw. Salamat sang imo balaan nga pulong. Sang kusog kag maayong panglawas sa pagsabat nimo sa amon mga pag-ampo. Sa paghatag solusyon sa amon mga problema kag mga palaligban. Kabay nga amon sundon, tumanon, kag pasakukan ang pagdumala sang imo balaan nga espiritu sa amon nga mga kabuhi, agod hindi kami mahulog sa pagpakasala, kag sa kawianan, kalaglagan, kag hinali kamatayon. Nakaibalo ikaw o Diyos sang mga ginapatig-a nga bahin sang amon nga mga kabuhi. Tungod sina, gusto kami nga imo kami tinluan kag pahumukon ang amon mga tagipusoon. Agod nga hindi kami mangin salimpapaw sa imo atubangan, kundi mga tao nga may integridad sa amon nga ginapahibalo, ginahambal o kon ginadeklara
sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, kinahanglan nga aton paligunon ining aton mga depensa sa aton espirituhanon nga kabuhi. Sang una, dito sa Middle East, labi na gid sa Israel, ang mga syudad hindi lamang nga nagpanawag sa mga tao nga ila mangin protector o konsoldado, mga security guards, kundi ila ginapaligon ang ila mga pader, ang ila mga walls, ang ila mga defensa sa ila mga syudad. Agod hindi sila mapirdi sa mga kaaway nga mga ginharian. Sa aton man nga espirituhanon nga pagkabuhi, kinanglan nga may ginatukod kita nga pader o kon mga prinsipyo, mga tinindugan, mga konviksyon sa aton nga mga kabuhi. Agod nga mangin madinaugon kag malig-on ang aton espirituhanon nga pagkabuhi. Ang pamangkot, paano kita karon makapalig-on sining aton espirituhanon nga pagkabuhi? Sa ako nakita sa sining ginbasa naton kaina sugod sa bersikulo 4 tubtob dire sa bersikulo 8. Ginlakbit naton ang pagbasa sa bersikulo 9. May duha dire. Una, ang pagpangamuyo. Duha ka butang nga aton obserbahan sa sining bersikulo 4 tubtob sa 6. May duha diri ka mga kamatuoran nga aton nakita sa sining tatlo ka mga bersikulo 4, 5, 6. Ang una, ang pagpangamuyo. Ining pagpangamuyo, siling diri sa bersikulo 4 tubtob sa una nga bahin sa bersikulo 6, hindi kita mangin stressful sa bisan ano nga butang. Hindi kita kabalaka, kundi magakalipay sa gihapon sa Ginoo, sa liwat magasiling ako. Katingalahan nga ang nagsulat sini sa prisuan, pero siya pa ang nagahatag sang pagpalipay kag pagpaligon sa mga Kristiyanon nga sagwa gani sila sang prisuhan. Nagsiling pa siya gani magkalipay. Ang inyo kalulo ipakilala sa tanan nga tao, ang Ginoo malapit na. Mga Kristiyanon sa nagapangamuyo sila, magakabuhi sila nga may kaluoy kag kalulo kag kabalaka, in a sense inang care sa iban nga mga tao. Hindi maghimudos ba kadamo sa mga katawhan nagahimudos gino. Hindi man nga wala sila sang kwarta o kung mga pigado sila. Tungod sa ila handom gid nga mangin madamo pagid ang ila pagkabutang. Bisan adlaw nga Domingo sila naga trabaho, pwede lang man nga pwede sa Lunes o kung sa unang adlaw dira sang simana after sa Sunday, Lunes. Pero tungod sa pagimudos maga-absent gid. Kung si saon nimo daw mga 3 man ka oras nga ikaw ara sa simbahan. Pero amunay kung wala ka sang pagsalig sa Ginoo, hadlo ka nga daw maubusan ka sang mga material nga butang diri sa sining kalibutan. Imo pa na kuhaon o kon kawaton ang panahon nga ginpatuhoy para sa aton Ginoo. Hindi kamo maghimudo sa bisan ano kundi sa tag sa kabutang, sa pangamuyo kag pag-ampo nga may pagpasalamat, ipakilala sa Dios ang inyong mga pangabay. So
May mga butang nga hindi madala sa paghimutos, kundi mangin mahapos pinaagi sa pagpangamuyo, sa pagampo, nga may pagpasalamat. Ginasugid naton sa Dios ang aton nga mga balatyagon, aton mga handom, kag bisan pa aton mga kinahanglanon. Aton ginapasalamatan siya sa mga butang aton nabaton, sang mga ginbuhat sang Dios sa aton nga mga kabuhi. Aton gin-recognize ina, no, sa aton nga mga kabuhi. Ari diri ipakilala sa Dios ang inyong mga pangabay. Wala naton ginasugo ang Dios sa panahon nga kita nagaampo, kundi kita nagaampo, nagapangamuyo, kag nagapangabay, naga-request. Sang 1980, nahimo ako nga intern pastor sa Balasan, Iloilo. Kag isa sa mga butang nga akong ginhimo amo ang religious instruction sa Balasan Municipal High School pa na sa una, Balasan, Iloilo. So ang akong ginbuhat, nagsulat ako dito sa Division Superintendent, kagindulong nakon dito gid sa Division Office sa Iloilo. Maayo to nga I think he was one of the assistant division superintendent personnel. Kag iya ko nga gintudloan sa akon nga sulat, kay nagasiling ako dito nga I would like to ask permission to teach religious classes in your school here in Balasan, Iloilo. So iya ginbasa sila niya, kay ti ka bata pa man sa aton, sila niya to, hindi nimo pag-isulat ang ask, kundi imo isulat request. Nya kay inang ask daw naga-demand ikaw, kundi nga mag-request nagapangabay ikaw. So amoy ni no, ang aton attitude sa panahon nga kita nagaampo, nagapangabay kita. Wala naton ginapugos ang Ginoo nga ihatag niya ang aton ginapangayo. So may attitude kita nga naga-request. Amoy na ang nakita nakon sa sininga bersikulo sa Pilipos 4:6. Agod magmalig-on ang aton nga mga conviction, ang aton mga defenses, aton pader sa aton espirituhanon nga pagkabuhi, kinahanglan nga magpangamuyo kita. So amo nang prayer. Ikaduha, ari diri ang peace nga bunga o resulta sang aton pagampo, pagpangamuyo, nga may pagpasalamat kag sa aton mga pangabay. Ano kuno? Sa city. Kag ang pagidait or ang peace sang Dios nga nagalabaw sa tanan nga paghangop, magatipig sang inyo mga tagipuson, kag inyo nga painuino sa kay Kristo Jesus. Siguro na hibaluan na ni sang iban, pero kung ikaw bago pa nga Kristohanon, may duha ka klase sang pagidait o kung kalinong. Ang una, nagasiling dira, therefore being justified by peace. We have peace, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Romans 5:1. So sa tapos nga kita nagsalig sa kay Kristo Jesus, sa tunga naton, kag sinang balaan matarong nga Dios, may peace. Inang ginatuag peace with God. So sa tapos nga imo na naangkon ang peace with God, may mga palaligban kag problema pa kita sa sining pagpangabuhi sa kalibutan.
So nagakinanglan kita nga magpangamuyo, magampo, magpangabay, nga may pagpasalamat. Kag ang resulta sina, amo na ning sa verse 7, ang peace of God. Peace of God. So inang peace of God, resulta sang pagpangamuyo. Amoy na ang importante nga pagabuhaton sa mga Kristiyanon, ang pagpangamuyo. Ikadua, ang panghuna-huna o kon ang pagpamalandong. So sa English, pray and then ponder. Ponder. Inablang, you are meditating. You are thinking deeply. Amoy nang sa versikulo 8. Sa katapusan, mga kauturan, ang bisan anong matuod, ang bisan anong halangdon, ang bisan anong matarong, ang bisan anong putli, ang bisan anong hiligugmaon, ang bisan anong dungganon, kung may Diyos nun nga gahom, kung may takos dayawon, painu-inuha ining mga butang. So ang painu-ino, ang aton mind, ang aton thinking, ang aton pondering, kinahanglan magpamalandong. Anong pamalandungan? Kadamo, no? Matuod, halangdon, matarong, putli, hiligugmaon, dungganon, kung may Diyos nun nga gahom, nga takos dayawon, amoy ni aton huna-hunaon. So, sudlan naton sang negative thoughts pirmi ang aton panguna-una, ang aton attitude mangin negative, ang aton mga actions mangin negative. Lain ang buot silingon sang naghambal sa aton, tungod kay negative ang aton attitude, kag panghuna-una, we interpret the statements of others nga negative, pero ang tuyo gali sa to positibo para sa kayuhan. So we interpret others' statements according to our negative attitudes. Magatugay na sang kaaway, conflict, differences, no, sa aton mga relationships. So madefensahan nimo ang imo mga conviction kung una ikaw naga-pray. Ikadua, ikaw naga-ponder. Kang ang imo una-unaon, ang imo pamalandungan, amo ning gin-mention diri sa Philippians 4:8. Kag sa mga Kristiyano dito sa Pilipos, may model sila, may pattern, may ehemplo. Verse 9, ang ehemplo nila mo si Pablo. Ang inyo natun-an, kag nabaton, kag nabatian, kag nakita sa akon ini buhata. Mayo nga apostol, mayo nga alagad sa Ginoo. Hindi siya magsilinga, follow what I say but don't follow what I do. Okay, kung gusto kamo nga may depensa ang inyo nga espiritan nga kabuhi, kinanglan magpangamuyo, and then magpamalandong sa pulong sa Ginoo, sa mga butang nga matarong, etc. Tikon mabudlayan gid man kamo, tanawan nyo lang akon kabuhi. Ang inyo nakita, inyo natun-an, nabaton, nabatian sa akon, amo nang inyo nga sundon. Ami nga alagad sa Ginoo, no? Daw wala kasang makita nga kulang o sayop, negative, bisan sino, no, nga mga tao, mga alagad sa Ginoo, mayo na sa magwali, mayo na sa magtudlo, apang may aragid, no? Pero salamat nga ang Ginoo nagahatag sa mga miyembro sinang attitude to forbear, to ignore, to forget, and to forgive. Kung hindi ka namian sa inyo simbahan,
kag daw hindi ikaw fruitful, basi kon may problema ikaw. Ti kon hindi gid nimo madala, may na lang magkadto ka sa iban nga simbahan. Kag magpaligon ka dito. Ang problema kung pag-abot nimo dito, ikaw ang nagadala sang problema. So hindi naman na mayo. You can still stay in your church. Kaya mo man na, no? Imo buligan ang inyo iglesia nga bisan may mga problema nga mahatagan sang solusyon. Hindi ikaw contributor sa problema, kundi ikaw pamuyo kag nagahimo sa suno sa imo ikasarang, suno sa mga prinsipyo sa Balang Kasulatan agod nga ma-solve ang inyo problema sa inyong iglesia. So amoy ni nga ako na kita dire. Ang aton buhaton is to pray and ponder so that we will strengthen our principles and our convictions. Sa aton pagtuon sining Philippians chapter 4 verses 4 through 8. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, salamat sa imo nga pulong. Challenge sa amon sa pagpalig-on sa amon mga conviction nga hindi hinulaman, conviction nga bunga sa amon mismo pagpangamuyo kag pagpamalandong pagtuon sa imo balaan nga pulong. Ikaw una sunod kag magaupod sa amon sa sining adlaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Brother Titong Akol, good morning Pastor Epapras, God bless always. Thank you. Pastor Leoncio Arabelo, salamat migo. Eliezer Dan Magahin Nakar, good morning. Kamusta ka, Serge? Okay nang imo nga service? Nang Lydia Akar sa Kabangkalan, and then sa kay Lida Apostol Lucasan. Lids, mayo na gid man nga makapahuway, no? Sige ka lang pamati sang pulong sa Ginoo. Diin ka karon nagastay. Good morning da sa imo. And then Vilma de Vera, salamat sa imo nga pagpamati. Pastor Alden Abilio, salamat sa imo pag-replay, no? Sining mga broadcast naton diri. Kag ang Ginoo magapakamayo sa inyo man nga radio ministry. Salamat sa tanan naton nga mga manog palamati nga naga-replay nga sa gin-replay ini sa inyo mga estasyonan sang radyo. God bless us all. No greater love. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks. Oh man, that tune was so dope.